Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, 59 minutos nakaligas sa tak ng alas 4. Bacolod, Negros Occidental, sa liwat na mayong hapon na naman. Inyo palatunturan Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa ikaduwang adlaw, pizza dos na Miyerkules sa bulan sa Hunyo tuwig 2021. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya. Sentro subong sang atensyon sang mga tao. Amo ang hulag sang bagyo nga sidante. Madabo-dabo na sa mga lugar ang nahalitan. Halin kagabi nga panilag kag bonobantay. Sulusin-insiding sa mga lugar nga ginabahaan. Pero kung ano man ang pagbundak sa ulan, amo naman ang pagragasa sa mga balita. Adre sa Bacolod kag Negros Occidental. Di kadua sa mga adlaw sang Hunyo, kung sa mga paibag pa sang damang, pinutos ang duwa ka adlaw sang Hunyo, sang hindi maayong tiyempo. Tinagasak lang kung lapakan ang mga lagyan nga hindi simentado, bangod sa nagalaputyak, bangod sa nagalutak, kag badanlog nga lagyan. Resulta na sang pagbubo sang ulan. Una sa balita, una sa aksyon. Kilaban-laban nga maning ginasiling na sang pag-asa nga panugod na sang tig-ululan. Di basta gani mag-tig-ululan. Mangin mabakal na maning kaputi. Payong. Ang kaputi, laka kadalang sila makakita sang kaputi subong. No, pero way kahibalo ang kalabanan na ang ginatawag nga kaputi mga kakasyon isa na sang pinaka maayong maayong bagay, maayong proteksyon sa lawas. Kay pwede na maputos ang kabagusan nga lawas nimo, magluwas lamang si imo siring dapa-dapa. Aminano man kabundak sang ulan kung takod ka sa ginatawag nga kaputi. Papasang imo sa mga tudlo kag imo sa dapa-dapalan. Pero pwede matakpan niyang kabagusan nga lawas mo. Ang ginatawag nga kaputi. Yara pa naman ni puroti jutay nila siguro kabaliggas ni. Di basta sang panahon sang tigululan mabakal man ang ginatawag nga payong o kon jacket. Di sa mga pagkaon naman baw. Bida subong sa mga kalanaan ang matsoy. Wow! Ara man ang ginatawag nga lumi. May paaman pa nga kape. Inabangod sa katugnawon. Kung kaysa mayari lawas ang tao, nga hindi makauyon kung hindi mainit-initan ang lawas, hindi makahigop sa nga sabaw basta kung matulutugnaw ang panahon. Di medyo lugi naman ng negosyo ice cream. Ang ice crumble.
Nagdala ng halo-halo. Una sa balita, una sa aksyon. 2 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinalan. Lambanahon ta ang mga balita sa bahin sang lokal. Ulan dala ni Tropical Storm Dante. Damo sa mga lugar nga napiktuhan. Sa Bacolod mga kaaksyon may overflow sa Purok Katalingban, Barangay Vista Alegre, Naguba. Nagkalatang-tang to kita ko sa Larguay. Klabuka ang simentado nga porsyon sang saring overflow bangod sa ginapatihan. Mabaskog nga paghanot sang nagaragasa nga tubig. Resulta ini sa gyapon sang pagbalbal sang ulan. Pabalin kahapon, kagabi, tubtob kaina sang kaagahon. Pasalamat kita nga subong nga mga inuras, subong nga hapon makakson dire sa Bacolod. Nag-uluntat ang pagatupa sa ulan. Nag-surusid-ing si haring araw. Pero hindi ginman siling init gina. Pero importante, nag-untat ang pagtupa sa ulan. Ay kagabi kon kahapon mga kaaksyon, pilabang ka oras ang pagsige-sige tupa sa ulan mo. Kagabi ko na nagprograma kita Action Night Patrol. Nakapuli kita alas 5 o kon alas 11. Sang gabi mga kaaksyon, damo kita sa mga dalan. Nga dalabayan nga daw mapatay ang salakyan ginasakyan ko. Or kaduwa gani ang mapatay mo. Ang salakyan o kung taksi ginasakyan ko kagabi. Koblaan man ko ba? Sila sa taxi driver. May problema, sira. Taxi ko niyang may diferensya. Una sa balita. Mayara sa lakyan nga kon sulobon sang tubig ang nadalman nga purson sang iya siring salakyan bla. Ako sa mga lawas ang tao, tiyan sa salakyan. Kakapatyan sa makina. Damo sa mga lugar nga grabe ang pagkataas ang tubig. Bagod sang sige-sige nga pag-ulan kagabi. Yaman na salamat ta. Dari sa Bacolod, amot kon sa mga iba sa ibang nga lugar, banwa kag syudad. Dari sa Negros Occidental, nag-uluntat man ang pagatupa sa nga ulan sa inyo da. Balik sa balita, ang sa ning overflow nga naguba. Adra sa mga area sang Vista Alegre, ang panagwiron sang mga nag-estar sa lugar. Ang overflow nagaedad pa lamang sang 3 katuig. Boselingon 3 katuig pa lang sang gin semento. Again pahamtang ining overflow mga kaaksyon. Oy nanong natabo. Porsado gin man bala ang bagosbos ang tubig. O kon base pigaw kag huyang ang konstruksyon sang overflow. Sa may area sa Barangay Takuling, may 5 man ka mga naga-star dira nga pamilya malapit sa extension sang Taytay sang barangay. Ginbakwit sila ginsaylo sila kagabi sa gym sang barangay bagod man sa giyapon sang baha. Ang DRRMO nagkanto naman sa Purok Mabinuligon 2 Mabinuligon 2 sa area sa Barangay Sumag kaina sang aga. Bangod sa report nga pagbahaman sa lugar lapit sa Kabiguan River. Ang ibang sa mga lugar mga kaaksyon nga may halit nga ginbilin na ning tropical storm nga si Dante. Aton man hibaloon dugay-dugay. Kag basi may makatsyempo pa na. Si PDMPD Head, si Provincial Disaster Management Program Division Head, Zifard Gerhardt Kailian, istoryato siya dugay-dugay live sa sari nga palatuntunan. Depende sa availability sang time niya. Kay manti sa mga hapon hambal ni Kailian sige-sige gapon ang ila sa nga pag-meeting. Humalin kaina sang udtoni nga pag sinapol nga ginapatigayon. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Home isolation sa mga nagapositibo sa COVID-19 sa Bacolod? Oy, hindi na pagtugutan? Ang rason sa niya bangod sa liwat na naman nga pagdamo sang aktibo nga kaso sang COVID-19.
ang kalabanan kag permegi katabo di local transmission. Amot sa lingon, ang sinuman nga nagakatapikan sang kagaw nga corona dapat magpa-isolate gid sa isolation sites kag hindi sila sa nga balay. Kay kung dira ka mapa-isolate sa imo sa nga balay, hindi ka ta na mamonitor sang monitoring timbal i Manila niya nga kung nagawa-guwa ka nagalagaw-lagaw hangga sige-sige istorya mo sa miyembro sang pamilya mo kundi nalatnan to ya ang miyembro sa imo sa nga family. Kaya mo nagkakatabo nga kalabanan active cases nga nagapadugang diri sa Bacolod, local transmission. Ini nga pahibalo mga kaakson, tigin sa publiko naman niya. Sang city administrator nga si M.Ang, para temprano pa nga maihibalo ng tanan. Ti ang kaso sa Bacolod diho, sa Hunyo 1 nga datos, kung kahapon nga datos mga kaakson, dugay-dugay masulod ni bagong nga datos mo, kaya sama-sami nga sulod ang bagong nga datos, figures ang mga kaso sa COVID-19, sa Bacolod kag Negros Occidental, nga kasisidmon na ako nga isa la 7. Kaya ito sa nga basihan rin kahapon Hunyo 1, nga datos sa Bacolod mga ka-aksyon may 121 gid. Bag-o nga kaso nga nagdugang, ang taran 121, bongkit urot gid local transmission taran. Ang napatay temo ning sakit pamatian gid kay may nagadugang nga patay. May 4 ka mga nagkalamatay nga nagdugang kahapon. Ang kadamuon sang aktibo nga kaso na sa 1,252. Amaning siling sang syudad, pati lang sa mga panugyan. Bangod ini nga panugyan para man sa aton taran nga kalawasan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang isa pa kabalita subong nga nagpataas kilay sang kalabanan nga Bacolod nun mga kaaksyon. Ang kampo ni Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangob, syudad sa Bacolod nga ginapulian man sa ako sa dikilala tubang subong. Ang kampo ni Kapitan Noli Villarosa nagpangayo sang klarifikasyon sa DILG sa ginserbe nga suspension order. Kung why ginserbe, why na pangayo sang clarification? Baron tara dugay-dugay. Ang Seneco Macacson Central Negros Electric Cooperative bayara sang panibago do naman nga power advisory. Basta kani makabate kamo sa tinaga nga Seneco isa lang ang gasolin sige na spensar nyo ay. Brown out Di bla. Pero ining brown out o kon power interruption hindi ni pwedeng pungkan tadi. Di man pwedeng wise ang brown out kay walang forever sa Seneco. Kinahanglan mga kayuhon sa mga lawas ang tao, kinahanglan mga magpakondisyon bla. Ang Seneco may power advisory. Ang rason sa mga ka-aksyon sang siring power interruption. Bangod sa tiyempo, bangod sa lain nga tiyempo ba. Ang power advisory. May pila ka mga lugar diri sa Bacolod. Lipot na lang ang eksperyensya nila sa power interruption. Alauna dyan ang takna kay lalang sa hapon sa Banyan Street, Barangay Villamonte. Nagbalik man las 2:55. Subong man nga hapon mga ka-aksyon. Di waya ba magdugay, sobra lang sa kuras. Ang rason sa mga ka-aksyon may ara sa ginatawag nga line 3 clearing. Pagpanghawan, pagpanapas ang mga sa vlog man may mga kahoy nga ang mga sanga nagkalabali. May mga kahoy nga ang puno nagkalatumba. Pagod man sang pwede man bunok nga ulan. Kung sige-sige nga pag-ulan, may ara puno sang kahoy nga nagahumok, nagahuyang, amo nagakatumba. May ara man nga gakatabuan nga grabe ang pagusbos ang hangin. Buo nga ulan, may paaman nga paskog nga hangin, di bali ang sanga, di kaluy-luy kung isa sa mga kurente, di ba pwede nga pabayaan na sa Seneco, di kakason gid nila na, tapson gid nila, doon gid nila na. Di may line 3 clearing operation,
para nga malikawan ang obstruction. Hindi makasablag. Kung isa ining obstruction ni kahoy nga nagaluloy sa kuryente bilang sang ato sa nga mga electric cooperatives. Amo ba naginahalinan kung nga kibot kita may kakatabo nga brown out nga hindi nato mabalaan. Alas 5:12 Action Radio Philippines Standard Time. Ang sabahin naman sa nga balita nasyonal. Pinulis nga balita, may pila palamang kadlaw ang nagligad sa nga pumungko ining si General Guillermo Eleazar bilang pamuno sa nga PNP. May pila na ka mga problema nga nagpakatol sa isa nga ulo, nagpasingki sang isa kaakig kag balatyagon. Ang sinugata iya, bangod sa mga pulis nga nagapinagusto na lang sang ila sa ginihimo. Mga krimen nga ang ginakusahan kahimuan sang pulis. Subong adlaw, si Eleazar nagsiling makaaksyon nga ang PNP magatutok ni siya. Magatutok kung paano masolusyonan, ma-address ang isyo sa ginatuwag nga recruitment. Ang pag-recruit bala sa mga luyag mangin pulis. Isa sang ginpunteriya diri nga isyo mo niho ang ginatawag nga padrino system. Ang padrino system batian tala ni dari Pilipinas mo. Di bla, tumpak gini. Igo gid kag target gid ni Eleazar. Ang padrino system dari sa Pilipinas daw naandan na di. Manway ni ginatap na dugay na di. Way lang galing tutukan gid ba na? Masentruhan gid. Di bantayan ta ni kay sa pagpungko sang bag-ong pamuno sa PNP. Natarupang dan niya diho. Ang padrino system. Isa ini ka kultura sa mga Filipino. Kultura sa pamulitika sa Pilipinas. Isa ka ginatuwag nga value system. Ang paghatag balasang pabor sa isa ka tawo, kumo lapit sa babaw, ang opisyal sa babaw, kumpare, kumare, maninoy, marinay, padrino, padrina, paryente, amigo, amiga. Ang terminilihuya sa aton di, ining ginatawag lapit sa luwag. Di mo silingon nga luwag nga ginaluto, ha? Ang manandaandan lang tinaga, term, sa aton diri sa Binisaya o kung hiligay nun, lapit sa luwag. Guwa sa na pagkahapos lang bla. Way na nagapangamod live la o troma ng taas ng opisyal sa taas ng opisyal. Dayon man ka aprobar sang ginahangyo nga pabor, ginahangyo nga promosyon. Pati gani sa political appointment mo. Yara na paagi sa ginatuwag nga family affiliation. Man ining padrino system sa Pilipinas. Isa ini sang ginahalinan sang madamo nga kontrobersiya kag korupsyon. Pagpangurakot la, nakabigini nga open secret. Alin sa pinaka manubo nga opisyal sang barangay hasta sa posisyon sa pagkapresidente sang pungsod. Ara nga katabo, dugay na ining padrino system diri sa pungsod Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ambal ni Eleazar mga kaaksyon hatagan importansya sa nga iya sa nga pagdumalahan subong sa PNP. Ang neuropsychiatric test sa recruitment process. Amo ning ang iban nga pulis tingala kita nga daw hindi man tidihan ang pinsar no. Ang utok kag hulag nila kagod laban-laban nga ginkalo-kalo lang ang resulta sang neuropsychiatric test para lang nga makapasar bangod sa padrino system jutay nga tingki bala dayon ka paniro. Amo sa nagapati nga ang psychological o kon psychiatric factors amo ang rason kon nga nagadamo ini mga pulis. Ang basta-basta na lamang nga mamatay, may armas lang mo.
May pusil sila mo. Subong aga katabo, subong amon eh. Ining neuropsychiatric test, mandatory lamang niya, gina-require, gina-obligar lamang ini para sa promotion sa police organization kag schooling requirements. Oh. Ang ginhalinan sa niya maka-action ti atoy ang latest pagtiro tumalan ni Police Master Sergeant Hinsi Zinampan sa Iloy, pinatay ito sa barangay Greater Fairview, Quezon City. Way pa makalabos sa talupangod ni Eliazar ang pag-inaway sa duwa ka pulis. No, ang ginalinan okbo na pierdeng isa na niro. Oh. Atong December 2021 man to. Sa Paranaque bla to si Police Jonel Nuazga mag-iloy tiniro yaman. Oh. Iya mo na. Aber teste bantayan ta. Kung nano ang abilidad kay kasarang ni General Eliazar sa pagtinlo. Hindi man sila nga 100% matinloan ni sa pagtinlo sa imahen, pagbalik sa mayong imahen sang PNP. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Observation report sa patrol Wednesday nga papangalagad with Action Eden Aboso. Action Eden, mayong hapon, please kabin. Good afternoon, Action Mark. Ag sa tataktan nga ka-action, dapat butangan tagit sang energy ang aton nga hapon. Hindi kita magpaluya bangod nga tugdaw na nga daan. Basi temprano pa ikaw matulugan. Kay kanami sang huyop sang hangi, Action Mark. Pero kaninong subong sang aton sini kalangitan, pero kung magtangla ka, may ara sa sur kag norte, Action Mark nga direksyon nya do medyo may gulugalom. Basi posible karon mag-ulan naman, Action Mark, kay depende laman kita sa weather advisory man sang aton sininga PDRMO ang pinaka-latest di mo nga alas 4, Action Mark, although nga ara siya sa may Victoria Oriental, Mindoro. Pero ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, ang maka-eksperyensya sa gihapon sa Malgal-Umon nga kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan bangod man sa tropical storm nga Dante, Action Marno. Pero dapat magingagaw lang, especially subong actually 5:20 na, tapos naman ang opisina sa Kalabanan, tapos naman ang ila sining mga trabaho, nagahingagaw man pa uli mintras nga wala pa sang pagbubo sang ulan. Kay subong kalinong do kakululbaan kay basi gulpi karon magbubo naman todo ang ulan, Action Mar. Kag kibuto na lang yung pila ka mga lugar di ba sa palibot sa syudad sa Bacolod nga may mga pagbaha naman, palayo lang hindi lang mantane, pero mas mayo nga mangin handa kag mangin mabinantayon kag imbis yang magpamuok-muo kadra tulog kung kabalo ka nga ginabaha permi inyo nga lugar, magbulubantay na lang. Kag kung magawat-amat na saka ang tubig, tawag na dayon sang rescue man para madasig ka mo ma-evacuate man sa area. Kag Action Mar na mention mo to bala kay inagid padulungan nato na sa may puro katilingban sa may Vista Alegre, nakibot lang man itong mga tao, gani Action Mar, nga kagabi kuno grabing bubos ang ulan, siyempre overflow to, naglapaw ang tubig sa suba, medyo kuno nang babaskog bala ang current sang tubig, rason nga na guba to do na tipahag to Action Mar ang tunga-tunga to sangila to sininga overflow. Pero hindi man kita engineer, hindi man kita kontraktor, pero pagtanaw mo yung Action Mar sa dalom to sa overflow ng hindi bala solid kayo ang duta dito, dutay gamay nga pag-agi sang sang tubig balahalin sa sa suba. Grabe ang katipag kadala lang duta, Action Mars dalom tido medyo delikado gid galing kay tiambal sa mga residente dito. Napadulungan naman to sa mga opisyal sa barangay para may baluan kung anong mayo nga himuon to kay kabudlay nga umpisa na daan sang pag-ulan-ulan
base mas madelikado pagid no ang aton to mga residente kami mga kabataan pagid tudaan kag mayo lang ko ang maglabay didto makahibalo nga naguba tong overflow kay ti kun maglapaw tong tubig base bala abi nila kayo pa kag maglabay sila ti mamubo gito sila Action Mar no sa suba pero ti amo na may mga warning signs naman to ang aging butang ang aton sini nga mga residente para hindi na to malabyan sa mga particulars nga hindi taga didto bala kag hindi ka sa ulo nga may ara to gali sang guba sa ila sini didto balan. So for Action Mar bahin sa gihapon sang Lacson Street Araneta kag ang bulubog at lagan sang trapiko Action Mar ang sabahin sang Lopez East lapos dira bala sa may circumferential road ang lagi dira kay di labi na gid may mga railings dance to nga hindi nagkapagusto ang mga motorista nga magpagusto na lang abiliko pa wala akong patuo although nga kuan man siya ang flow sang traffic wala do is Action Mar wala na sa damo nagapasaway galing kay ti damo man pauli subong oras rush hour kung baga that's why nagatuga man sa traffic subong man diri sa may dalan Lacson kag may pipila daan Action Mar ka mga motorista bala nga wala gyapon sang pakiramdam nga dapat hindi na di pagparkingan ang iban naga-parking sa gihapon tikis tagaan sila sa ticket sila pa mangakig sa mga traffic enforcers sa mga timingan abi naga-check ang mga taga HPG Action Mar no galing kay tidugay naman na nga ginahambalan nga hindi gani palarkingan para maka-iban pa sa pagbugat sang dalagan sang trapiko especially sa sini mga inoras sa bahin pagit sa downtown area Action Mar kabalo naman kita nga damo gid ay nagalinabay nga mga pasahero nga salakyan ay kalain-lain nga rota that's why nga dira ba umpisa kisa ang paginutok bala kapag bugat sa dalagan sa trapiko bangod nga ang mga jeepney drivers ni naton makapahigad lang ang ulo nila bahala ng buli ang nagasunod niya manuno kisa o kung ti mahulat-hulat katay kung sanood sa mapahigad kay may ara man nga mga pasahero nga wala pa man nakapahigad ang mga jeep nagasaka naman kay ti nagaunahay sila Action Mar kay ti nagahingaga umantan pa uli we understand that pero ti ang safety sang tanan ang dapat naton paminsaron kag ti sa palibot ti Action Mar sari-sari niyang mga kuande especially sitwasyon especially sa mga Grab kanibala na notice talang Action Mar no grabe man ni sila kay bisan ulan init ara lang sila sa gihapon sa pagtrabaho kag ti convenient ni sa mga tao bala nga kabalo mag Grab kabalo mag Food Panda mag Maxim dira kag may to nang tok-tok pag ina mo may maupaw amo nang muda subong mga delivery pero ti kabudlay ni sila kisa magulan-ulan may iban nga naga motor may iban man nga naga-bike Action Mar ti dapat i-consider ta gini sila kag may ara man niya naga-intra sa dalanon nga mga medyo pasaway man nga mga tricycle drivers amo man kisa ang rason man sa pagbugat sa dalagan sang trapiko same man Action Mar dira sa may bahin sang Piesa Kino Drive ginakay iapon ang dalan ti dugang pa nga daw nagtig-ululan na kabudlay na ni nga matapos dali-dali ang mga pang-ubra nila nga dalan bangod nga hindi dali-dali magbala ang semento nga ginapang butang da nila ti subong ang isa ka lane nga may nga going one direction bala nga may duha I mean ka lane Action Mar isa lang malabyan ito ang piyak nga lane gin kuan mo gin bungkal ka gin himuan o kon gin sementohan liwati amo na ang isa sa rason man nga nagabugat ang dalagan sa traffic ligad panada nga mga binulan do pila na tus or sobra na duha ka bulan guro Action Mar amo lang sa gihapon ang ginlaktan sa ila trabaho dira pero dugang pa na timingan sila sa ulan-ulan di lauman naton or napaabot na naton Action Mar nga mas madugay-dugay pa ang ila sini nga pagtrabaho man. Importante nga butangan nila sa mga warning signs dira para hindi man mabudlayan, hindi man maaksidente nga ton sini nga mga motorista ilabi na mga nagamotor abi kay hindi sweto ang dalan abi dira bag ulabay kay ti kung mag-ulan-ulan Action Mar ang kinutkutan mapuno sa tubig
hindi nila mabalaan nga may ara dagli sang buho basi magkalamu sila. Pero tiyan mo ginabalang hambal sang tanan bisan ano ka pa kahalong, ano pa paghalong mo kung ang mga nagasunod sa imo masugata mo wala nagahalong, mabudlayan ka man sa gihapon. So dapat kita tanan maghalong-halong hindi lang sa mga insidente kag aksidente nga nagaluntad sa aton sining palibot, kundi panumdumo naton nga sa gihapon ara ang COVID-19. That's why nga hindi maglipat-lipat nga magsuksok face mask kag face shield kay ipabilin gid ang social distancing sa tanan man nga oras. Kagati subong nga tigululan, subong nga may amo ni nga mga change of weather nga nagakatabo, dapat gid sa aton sini mga ka-aksyon nga mag-inom sa nga Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton immune system, ginatap na ang mga infection. Vision Report halin sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balito na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ining abahin dalawa sa ato sa kaluwan sa D3. Okay, yari na ang pag-acknowledge natin sa live streamers. Nga monitor sa live. Alex Montesa, Party On. Hambaya, mayong hapon. Edna Bontigaw, watching from SP Village, Barangay Pahanokoy. Elizabeth Malakagamala, keep safe. Thank you. Si Vicente Similiano, monitor lang kami diya. Maayo kay wala na ulan. Dara sa may Lozoria Gastrit ni siya. Si partner ta Vicente Similiano, damo nagapangapi ay. No? Nelny, realista, monitor lang ko di sa Changi, Dalom Station nyo. Tamyaw lang ko, family realista sa Magaysay. Thank you, Akson Marlon. Si Nelny, realista, dara sa may Dalom. Thank you, gada. Jinky Dialagdon, mayong hapon, kag kay Mr. B-Boy Villasor, sa tanan nga members ang EFC kag sa family ko sa barangay Pandaron DSB. Jerome Lipana, Evangeline Gradas Baterna. Watching lang kami from La Carlota City. Jess Villarosa, Barila. Good afternoon. Brown out pa rin Japon, Villa ang hilahaw, halin pa kagabi, 11 p.m. Wala pagyapon nagsiga, suga, budlay na gid sa amon, dugay na wala kuryente. Mayari di advisory, no? Check Ma'am Jess, no? Sa FB page pala sang Seneco, mayara sila power advisory, no? Naging post. Okay, salamat gida. Damo sang lugar nga mayara sang power interruption. Sumarlon, please lang inquire sa Seneco nga wala pa kami di suga Japon. Halin kagabi 11 PM pagalit ni, no? Halin kagabi pa diri sa may Villa ang hila. Sige, salamat gida. JRL Gadudo mayong hapon. Ana Sinuro mayong hapon. Okay, man Joby Arnejo. Ana Sinuro. Okay, salamat gid. Thank you. Erwin Dicatoria Gonzalez mayong hapon. Richard Diet Pacheco gapamati subong tamyaw lang ko sa tarang nga taga Hacienda Saragusa, Central Maawa, Bagos City. Ami O Merinder. Pa-shout out family Merinder sa barangay Thubihinegaran, Negros Occidental. Araman si Homa Lumina. Merle Gonzaga, God bless, monitor lang kami. Ed Sir,
Samdiente. Tarlac, Tuya, hindi Tuya Paranaque. Okay, Tarlac. O, basi kung Paranaque lang na mention ko bala. Sige, thank you, Edser Samdiente. Thank you, gida. Kasi kakasala, mantay. Amor Malayang, mayong hapon, sir. Monitor kami di sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Barrio Gare, mayong hapon. Tamiyaw lang kuda kay Bongbong Botsoy, Dodoy Dodge. Kagabi boy, nga gabonitor bisan naga-ML. Good afternoon. Hamal ni Ana Sinoro, Action, Sexy, Beauty, Eden. O tayo Benedicto Arilang ko, Monitor Victorina Heights, Mansilingan. Chris Vilma Reyes, Aksumar watching live, East Home 3, Barangay Estefania, God bless. Jose Mong Caldorilla, approve. Michael John P. Sison, Monitor lang Chato, LC, Paranaque. Rofino Era Gabino. Monitor from Barangay Handumaran, Baudamo pa. Lisvilla Trias. Kamusta po kayo dyan, Mar? Ano Mar, tumataas ba ang COVID-19 dyan? Ano Mar, lockdown pa ba? Why lockdown? No, Lisvilla, why lockdown? Ang kaso dari, ga Nobo, kasaka, Saka Nobo. Amo na sang dalaga sang cases dari. Salamat Lisvilla Trias. Ang lockdown, waya. Dugay na way lockdown di. Mary Grace Ignacio, good afternoon. Lucas Villasor, ginatami o kuman sa Bacolod ang akon bayaw sa Mar Calibration. Rose Chan, kag sa ako sa di pamilya sa Kadisri. Lida Villasor from Malaysia. Thank you, hamal ni Ana Sinoro. Romela Sevilla Kaduhada. Sumarlon aslang may biyahe na buwas. Bacolod Iloilo Vice versa. Thanks, more power to Action Radio. Nabalik na ng biyahe, no? Dali lang tong ilas na nga suspension. Francisco Poso Maderaso. Okay. John Villarosa, good piyabag sa Marlon, watching from Morsia. Wala audio, hambal ni Ana Sinoro. Basi na kamute, basta may mute nga word, may portion gina Ana Sinoro nga nakamute. Okay? Labi na kon may endorsement. John Pineda, good piyabag may signal tadi kay Bagyo Dante. May signal tadi kay Bagyo Dante. Yes, oo. Damo-damo 23 sa mga lugar. Signal number 1. Adres sa Negros Occidental. May yara sa Southern, may yara man sa Northern. Dinalor Bidar sa Tiliana, mayong hapon monitor kami di sa driver ko sa 7-Eleven homesite. Okay. Mga driver, ha, dara sa 7-Eleven homesite. Mark Duran, Ungsod, Family Duran, and Ungsod in Barangay Batuan, Valladolid, watching, stay safe. Evelyn Ibomoseno, stay safe, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Nathan Borromeo, watching from Moises Padilla, Isabela area, Baha Suba Diri, sa Binalbagan River. Greet ko, students ko sa STI West Negros University, kag sa pamuluyo sa Barangay Panakiao, Isabela, Bugtao, Panakiao, Hambalya. Nadine Libre, good PM watching from Lacson Street. Stay safe lang mga ka-aksyon. Salamat gid. Okay. Aber, amayong hapon aksyon Dorel, hambal ni Ana Sinoro. Okay. John D. Abaw, Aksyon Marlon, good evening. Good evening sila tuguro. Okay. Okay. Uso naman ulan, sus, kagrabe na di kinawatay. Okay. Uso ulan, grabe na di kinawatay sa araw, relocation. Uy, diri sa Vista Alegre, wala gid di garubing mga tanod, grabe na gid kinawatay di. Pa-record sa pulis kag pabala ang inyo sa nga barangay officials da. No, pwede pabayaan pagkabutar na purti gin pamalhasan na sa mga tag-iya. Pabalaan nyo barangay officials no, pulis da. Helka Baltar Galapin, watching from Qatar, regards lang ko da Galapin family sa barangay Bakong Maaw, Bago Sali. Si Trixie Ibosio Gobanitor, okay Trixie. Tambanilio Zaldi, watching from Vancouver, Canada. Thank you. Thank you kita, ibang balikan tarawan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? 5:39, Action Radio Philippines Standard Time, dira sa may Valia Dulid ini siya. O, sa Bebs Mango Stand, halid kay Jean Hisolgun. Monitor sa nga mga tarion. Manon ta balita halin sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar na nanangatan sa ring pag-serbisang panibag-o na naman nga suspension order batok sa kapitan sa barangay Tangub. Action Dale, please come in. Action marking ko adri nato na sang reaksyon ang legal officer ni puno nga barangay Villarosa no sang barangay Tangub matapos gan serbihan sang bagong tato ka bulan nga suspension order nga wala sang benepisyo kag wala sang sweldo angot ni sa kaso again file sadto no simple misconduct ni Kagawad Amadeo matapos nga allegedly ginsumbag ini sa action mar sadto nga 2019. So kahapon sa nagpadulong ang DILG dito sa may barangay hall sang barangay Panguba kag ginserve ni action mar since wala gin baton sang punong barangay ni Villarosa gintapik o kon ginpost ini sa iyang apertahan no sa iyang opisina sang iya sining barangay hall action mark kag makabigilya sang DILG Bacolod nga implemented ining 3 ka bulan nga suspension order sang Office of the Ombudsman Visayas Action Mara. Pero gintahag na rin ni Attorney Ortiz, isa sa mga legal counsel ni Villarosa, nga nagpadala sila sang sulat subong sa DILG Bacolod nga nagapangayo sang clarification angon sa ginserve nga suspension order bangod gina-question diri sang kampo ni Villarosa nga mayara pa sang pending nga motion for reconsideration upon MR nga gin-file sa Ombudsman Iloilo kag according sila ang kampo gina-claim nga wala pa ni sang resolution action mar. So kay Ortiz, base sa sulat sang DILG Bacolod kahapon nga adlaw nga ang decision kuno sang Office of the Ombudsman
man dapat gilayon nga ipatuman o kung i-execute action man. Pero suno kay Ortiz, kung luyag nila nga mapadasi ka desisyon, dapat maktuhan anay ang motion for reconsideration antes nga maghimo man sang tikang ang DILG. Para kay Ortiz action man, hindi defiant si Villarosa sa mando, kundi nagapangayo anay sang clarification nga posible nagsala lamang sa pag-survey sa ngamo nga suspension order action man. Para kay Ortiz, hindi pa yung magalin si punong barangay Villarosa sa barangay hall, bangod damo pa sa mga butang nga dapat aktuhan lagi pa din COVID-19 pandemic kag ang pagbaha-baha sa pinaka area sang barangay Tangub action man. Aring tingoga sang legal counsel ni punong barangay Noli Villarosa si Attorney Ortiz. We are sending a letter to Director Joy Madalag, no? Oo, Madayag. Oo. Oo. Joy Madayag asking for a reconsideration or clarification. Kay ang ila ding sa letter nila na maka-implement sila, they are citing the case of kaso sang may kaso bla sila ng site nga kuno executory dayon ang decision sang ombudsman citing the Samaniego case. Oh, because according to them, the decision of the ombudsman is immediately executory. Muna nila. Oo. So ang amo naman stand niya, ang case niya sa Samaniego has a different background or backdrop sa present case ni Cap Villarosa. It is because nga in that particular case of Samaniego, tapos na niya ang resolution sa motion for reconsideration. Oo. Actually, man, portion gid lamang sang tingog ni Attorney Ortiz. Ang bottom line lang diri is mayroon sila sang pending motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman regarding sining kaso nga gin-file ni Amadeo Batok kay Villarosa Action Mar. Kag according diri sila nga kamti, wala pa man sang resolution ining MR nga ila sining gin-file Action Mar. Kay kung madumduman, based sa reklamo ni Amadeo, May 25, 2019, mga around 8:30 sa Action Mar, nagapungko ini ang punong barangay Kagawad Brothers sa may kapihan mula sa kinis ng barangay hall. Sang ini ang ginatapong allegedly ni Villarosa sa likod kag naigo ang sining liog Action Mar. Ang ginbasihan din sa reklamo tiamo lang may bypass operation sa may barangay Tangoma, pero wala napahibalo ang punong barangay. Sa karon ginangatan natin ng update kay DILG Bacolod Director Joy Marides Marayaga kung ano ang mangin sabat sining sulat no or clarificatory letter nga ginpadala man sa kampo ni Villarosa angot sa 3 ka bulan nga suspension order. Update ka gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dave Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Uy! Waya. Mga bro, kanami ang feelings kag relaxing gid. Ang isa kata sa Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa balikan taman ka monitor sa live stream sa mga nagpadala sang dugang nga mga mensahe. Okay.
Si Tambanilio Zalde, watching from Vancouver, Canada. Abal ni Trig si Mangko Samos, tada kagapon ang gitero sa reclamation area to bala. Duha ka lalaki ang bata, duha ka tuig. Kilala na to, no? Nakilala na ang duha ka mga nagkalabatay, no? Okay. Ang bata nga duha ka tuig to, bata to sa isa, sang napatay. No? Hindi to minor isa, 39 years old to isagli. Naging report minor, no? Atong nagapungko sa driver side. Okay. Sige. Jocelyn Libon Dispoho. Okay. Good afternoon, Axel Marlon. Salamat. Ana Sinoro, mayang hapon. Okay. Corey Vidaha, mayang hapon. Watching from Kuwait. Okay. Balikan tara ba na? Iban dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wato naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman lapit na lang ang eleksyon. Eden, sa detalye sang report please come in. Aksyon na arestado ang 4 ka mga persona bungod sa paglapas sa PD 1602 alas 3:25 sininga hapon sa Buenos Subdivision Phase 1 Barangay Ginhalaran, Syudad Sang Silaya. Ang naglatagpan amo sa Rosie Canonero 56 anyos, Alina Montinola 55, Albert Rojo 57, Teresita Enarsao 54, tanan residente sang syudad sang Silaya. Ang 4 ang yara karon sa paghinakupman sang kapulisan. Samtang arestado naman ang 40 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sa barangay Hacienda Fe, syudad naman iya sang Escalante. Ang nadagpanang yung kilala kay Jomar Francisco, residente sa among lugar, kag may warrant of arrest bungod sa kaso nga frustrated homicide. Si Francisco ang priso karon sa custodial facility sang Escalante Police Station. Sa sining panahon, importante man ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supply
Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3 sa lamang ini sa mga Radio Philippines Standard Time. Iban nga balitang way tabalabutan tuto karon sa Action Firing Line. With Action Artay Hupon basta Wednesday. Alas 7 tub alas 9. May pamangkod rin anong update na sa NBA man dito sa United States of America. Ang basketball court to sige ng pangandas sa NBA. Why na ya balik na normal? Ara na yan na po na mo na Axel Oliver. Kita mo na. O nga, hindi sila stricto sa face mask. Ang iban ka face mask, pero may ara nga why na ka face mask ya. Katililipon na no? May puno gani na ya. No? Iba niya puno na gani. No? Kaya nga, grabe to ang vaccination nila to. Dapat ama to ga balik na ya sa normal. Sa NBA playoff kita subong Milwaukee kag Brooklyn gid maengkontrohan na ini sa semifinals. No, sa semifinals balbalan na grisla amo na silang unang duha ka teams nga nakasunod sa conference semifinals mga ka-aksyon. Sa second round na ni siya. Mas grabe pa ka record sa Milwaukee kag gin-zero gid nila yang Miami Heat. sa playoff mag-action, series 4-0, wag na lagi pabalos ang Miami Heat. Sa Brooklyn versus Boston ya, kainahampang, tapos mas ang Brooklyn Nets, pero may daog isa ang Boston, 4-1 mag-action. Tiba na? Milwaukee versus Brooklyn, semifinals, best of 7 semifinals siya. Ang umpisa ni June 6, Domingo. Ang June 6, Philippine time na sa amo nang game 1, Milwaukee kag Brooklyn. Kapila man na iperdihon sa Milwaukee ang Brooklyn. No? Babalaan na inisla. Subok ang balita ni sa mga fans ni LeBron James. Naglain bot kay na ni LeBron James kay pierde sila kay na sa game 5 versus Phoenix Suns. May game 6 pa naman. Mandamo gapati nga amay kontrohan ay kuno sa finals na gid bala. Kay sinong madaog sa Eastern Finals kag sa Western Finals amo ma-enkwentro sa finals na gid maka-aksyon. Di Western ang damo ka siling Brooklyn kag LA Lakers. Enkwentro LeBron James kag Kevin Durant. Pero butang subong sa ital-ital ang Lakers. Kaya kung mapirde sila sa Game 6 maka-aksyon, tang-tang na sila. No? Masunod na ng Phoenix maka-aksyon sa semifinals kag enkwentrohon kung sinong daog sa tunga sang Denver kag Portland mga ka-aksyon. Ang Utah Jazz nga tiara na ato sa ding ka Pilipinas. So ang film da nga si Jordan Clarkson at laban-laban nga madaog nilang serye niya. Kay 3 na sila, 1 pang Memphis. Laban-laban na makasulod ni sila mga ka-aksyon. No? Wala taon tari. Kung ano ang mga resulta, kay kung isa paumpaw man sa aton mo, makapalalipat sa problema, dala sang COVID-19, ang paglantaw kung kaisa sa NBA. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag-Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Alas 6:01. This time check is brought to you by Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!